Welcome sa akon nga farm. Sa kanami sang akon palibot. And I am so happy kay nga malapit ako sa nature. Thank you Lord for this beautiful scenery. Actually, ari ako di subong sa kabukiran. Kaya napagita ko nga ako nga utod. Galing wala gid sila diri nakaladay-laday sa akon farm. Where have you been mga sisters and brothers? I've been looking for you. Sana ba kayo? Hindi na lang makanta na lang ko. Sa kabukiran, walang toilet paper. So, anong problema mo? Damo hilamon na lang anay. Bye for now. This is Chris. Have a safe day. Bye. Mwah mwah. Chup chup.